Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Action Night Patrol, magasunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na Montag, Palamati, Region Wide, mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 17 minutos. Karon gadlaw, Miyerkules, Petsa 28. Sa Miyerkules naman nga edisyon sa inyo sining nga pala tuntunan sa kanaandang liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga pwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent. Sa liwat na Manila, sila nga pagdulong sa pinakaulihi, labas, natipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag, sa libro sa aton Kapulisan Central, Southern CAG, Northern Negros. Of course, ang aton sining nga Patrol 2, Crosswind Patrol, mata kag durunggan oras sa kagabihon. Kay na pa nagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod, may ginrespondira naman. Isa naman kapanibago nga shooting incident nagluntad diri sa syudad sang Bacolod. Sakay sa aton nga Patrol 2, pang Miyerkules nga edisyon magabulos sa trono ni Aksyon Jan Diaz, buylog nato ng puwersa Aksyon Eden Abuso. Back to back sa aton nga piloto Was Korobay Ariel ang Kormais. Importante way lang Malaysia. Aksyon Papang Nixon Tahong. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga update, balita sa national, international, news center sa Aksyon Radio Bacolod, Miyerkules edisyon. Buylog gyapon nato ng puwersa ni Aksyon An Defensor. Obdama kita sa katong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM by Kin. Transmitter sa control tower. Dito sa Barangay Talok, Silansang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico.
sa kinandan ang inyo sini alagad. Ang inyo sini ang Kurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin nyo ako sa labinin isa ka oras, 15 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Okay. Ako yaw ay ko kakalipat kada gabi. Basta wala ko sa may ginasakuan, hindi gid ko malipat kada gabi. Kaya kung kesa si Maninoy kag si Maninay bi, kapalipat-lipat. Pero si Ihada kag si Ihado, hindi na nagakalipat. Mabatian ang ini nga porsyon sa Night Patrol, dayon niya dalagan sa kalendaryo. Uyat ang ballpen kag lapis. At ini ang numero. Iya, kuritan ang kalendaryo. Pila gani Ihado? 58 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 65 dias. Goodbye 2020. Welcome 2021. Ayos! Oy, sa tanan-tanan nga mga nagahiwa sila kadlawan karong adlaw, happy birthday. Ha? Sa mga naghiwa sila kadlawan kahapon adlaw, belated happy birthday. Sa magahiwa sila kadlawan buwas kadlaw, advance happy birthday. Sa bagong kasal, happy wedding day. Sa mga celebration sila nga wedding anniversary, happy wedding anniversary. Ayos! Ang inyo Christmas countdown diri sa inyo palatuntunan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:48 na. Ang unang kabayan sa katong siling kapagpagalagan sa kilandan, masamig ginadulong siya sa kaluan sa Santon Plaza. Ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang ini mga porsyon sa katong siling kapagpagalagan ginadulong man sa inyo sa kaluan sa Ari na ang flash report na Aksyon na Boso. Live report sa patrol shooting incident. Aksyon na din, please come in. Action Eric live kita di karon sa bahay naman sang barangay at Bangga Tumaro ni ko sa Action Eric kung isa naman ka shooting incident ang naglunta dire. Actually dulom kayong area no kag ang Action Eric nakita naton na nag-drive ini siya sang tricycle pero kaupod ta di subong
ang iyang bata mismo, Action Eric, no. Ma'am, mayang gabi, ma'am, no, pasensya ko sa disturbo. Live sa Action Radio, ma'am. Sino ni gani pangalan ni Papa mo, ma'am? Gaujoso Impase. Gaujoso Impase. Pila ni sa ang edad, ma'am? 1967. Ay, ano na sa mga ipag 54 na sa mo. Diin ni Tani, mahalin si Papa mo, papuli ni siya. Mapuli na sa akin, nag-remit na sa STL mo. Mapuli na sa upo dyan ng iya nga, pakaisa mo, pakaisa diin na nagani nga, siya lang nabilin subong kayo po sa ginalin sa balay. Ay, sana lang isa. Kagisa pa na mo na. Diin ni sa garimit, ma'am. Sa dumanan. Taga diin, gig ka mo yan, ma'am. Sa space, sa village. Baliti, kaina, ma'am, mga alas ano, ni na pabalo sa inyo, ma'am? Walang idugay, mga alas ano na to. Sabihin na sinilang mano. Ako dahil naglagan ko dahil. Kaya man nila si Papa ako nung gintiro. Amo ni obra ni Papa mo, ma'am? Oo, kasi nagpapangabuhin na yung sakto, amay ko. Kung ay bisano kapigado, ginabuhi agad kami sa yung sakto. Wala kami sa may ginatapakan, wala na si Papa kontra buot-buot sa amay ko, nga ginamunan nila. Ang namuno mo to, ma'am, nga pakaisa ni Balitiyo mo. Sino to pangalan niyo? Si Rule, Pase. Role Impase. Oo. Pero upod ina, ma'am. Upod sila alin sa balay. Kag man nakakita man ako no, nga upod man sila kuno naglagan sa kuno pagkawag tiro kuno to. Why kumayo ka klaro, basan ginambal ginado sa kuno. Nga pagtiro kuno naglagan man sa kuno. Pero initially, ma'am, sa pag nakapanugid sa inyo, anong nagtiro, nakamotor or anong... Wala ko idea kung ano, wala ko idea. Kaya nga kung ano nasamay ko lang niya. Wala ko idea kung ginano sa pagtiro, riding in tandem, or ano, wala ko kabalo. Wala ko kabalo. Pero bago ni ma'am, mga alas ano, naglakat si Papa, o naghalin si Papa niyo sa inyo balay? Mga manog 6 gito, manog 6 to sa nagalin sa balay. O, katalapan na sa gani ubas, ginamaligaya man na rimit sa steel. Nakabalaw na yung away ko ganit para sa amon. Ngangin kumubas nila man. Ma'am, ang pakaisa ni Papa mo sa inyo nag-start? Hindi may balay na sa amon, kag sa Ligton at sa Libertad Extension. Duwa na iya balay. Kaya abot nga upod mo na sila kagina, subong nga si Papa na lang isa. Kag wala pa hindi sa subong. Ano, nasaya man. Pero antes ni Nabo, ma'am, wala man may na-share si Papa mo. Wala, siya wala na si Papa. Kinashare ni Papa, ang mga amo ni makagto kami masindi kay Luna. Makagto kami sa Luna, ito namon niya napatay. Amo na yan, ginaano yan sa amon niya. Ang pangabot pa yan nga sila sa amon, di kabalo kami wala si Papa kontra. Kaya niya kami sa kayo. Ay moon. Kaya namugin na nila si Papa man. Action Eric, gintagaan tamano sang time na nay ang aton ang pamilya kaya actually ari gidi halos Action Eric tanan niya nga mga kabataan Okay. iyang mismo asawa ginayo talang gid ni ang iyang bata Action Eric nga para mahibaloan nato na sitwasyon. Ang Kay- biktima sang natiruhan, dara pa ta sa motor ya? Ara pa Action Eric sa iyang motor kay ginahulat pa actually ang soko. Actually, Na- nila ganing motor, tricycle na. Tricycle I mean, Okay, tricycle Action tricycle. Eric na open ya wala sang atop bala. Okay. Di ang area di super dulong gid Action Eric kag although nga may mga vehicles dire medyo Okay. layo bala sa Panimalay. Mhm. Di do wala gid kag amo to oras sa ina ang ti mga tawo nagahalalong naman nagsunyulod naman sa ila Panimalay. Gani. Di do wala gid may nakakita kung exactly ano ang ginsakyan abi sa mga suspetsado o kung suspetsado Action Eric. Kay ti sa karon padayon pa man ang investigasyon sang aton diri nga kapulisan. Anong posisyon sang gintiro na gyapon gahigda sa motor ya, nahulog sa motor ya, no? Ara pa lang sa Action Eric, nagapungko pa actually ang half ng iya lawas. Ara pa nagapungko sa motor ang iyang lawas. Action Eric, ara na naghigda na sa do passenger side pala. Okay. Oo, wala pa man sang may nagtandog di actually kay ina gani nagasinggitan ding pamilya nga kuntan nagabot balada ng ambulansya kay base natabangan pang ila kini nga amay. Okay.
That ti Subo Action Eric pag usisa initially sang aton sini nga mga kapulisan ti daw no signs of life migidman. Okay. That's why nga ginpabili na lang diri sa tricycle ni Man Subong kag ginahulat na lamang ang katapos ng scene of the crime operative. Kaina Action Eric. Pero then may nag-responder gid man ng mga ambulance da. May ara na Action Eric pero ti knowing nga do medyo layo-layo ang area kag suludlon pa. Damo na yan sang mga tawo nga nag-ari di ang mga from the other villages na Action Eric nagtinamwa na di. Kay ti amo inang Pero may nag-attempt nga taga-ambulance rescue nga nang palapit sa bangkay, ginimulsuhan, etc. Kaina ko na Action Eric may ara na galing kay ginhambala na sang kapulisan nga hindi na nga matandog gid kay no signs of life naman. Di when rested amo ng practice nila Action Eric mo. Wala ka makambas na nga no signs of life, no less than naman ang mga rescuer eh. Patay Action Eric. Sila giniya mismo, miskan ang kapulisan. Kaya kung tanaw nila nga no signs of life, definitely hindi ginailepat ang dugon ang patay na kung para sila patay na ya. Yes, good Action Eric. Pero kay na gani nagpinalapit man din kapulisan sa mismo gid nga tricycle kag may ginpicturan sila I think do duha to kabasiyo sa nga wala ta pa mahibaluan nga armas luthang kay actually ginawla sa lataman di si Lieutenant Batiles nga station commander sa police station number 9 kay ti sakop na ni Action Eric kuno mo sang station 9 bala para sa kinapatigan nga investigasyon kag do kaina initially na istorya nato ng ibang nga kapulisan do bulubod lay gid Action Eric no kay ti diri sa area dulom daan wala pa sang CCTVs kag medyo layo sa panimalay gid although may wala naman sang tao nga nagalabay dagiti duluman mo. Correct Action Eric although ulan pa kadaan kay na. Oo, amo gina kay nagainutan Action Eric no kag medyo siguro sa may saksi gid nga nakabati Action Eric kay grabe man ang bubo sang ulan kag may ari dias actually unhalan ni sa sang SP Village Action Eric galing kay taas madingding or ang ara man niya sa sulod ng mga panimalay amo na di ang pamakutan man sang mga tawo galing kay ti ining biktima kilala gini siya Action Eric no sang mga ari man diti amo to initially hanggal sang bata niya para sa ating mga late tuners nag-remit lang ni Tani sang iya ba nakuha man from the STL. Danay ka, klarohon ko lang din, marimit para sa kung nakarimit na sa. Paghalin nila sa ilabalay, tuyo yato marimit, pero nakarimit na that's why nga papauli na siya. So pagpauli, abot silingon, nakarimit na sa? Correct, Action Eric. Mapuli ni siya sa balay da sang bata, sa SP Village? Oo, diri sila Action Eric mo. Okay. Nag-stargate, galing kay ti, amo ni ang pamangkot man di sa iya mga himata, kay pagpakadtupod niyang iyang nga pakaisa pero subong do siya na lang Action Eric di isa kag ginausisa ta pa kundi gini ang patal nga igo no way mo makita ang igo ya din way mo kina malingling kadali hindi kita Action Eric actually kay sa cordon ng area pagpalapit ta ginpaidog-idog pagani kay manug kadto ng soko kabalo naman kita nga mag-process nila sa crime scene dako ginang area kinanlan mo kag kay Action Eric nabtan pa ni ulan di gani guro kay ti pag-abot na ginpayungan pa ni ang biktima di sa iya nga tricycle. Pero initially may na-recover nga duha ka basiyo. Initially na Action Eric. Galing kay ti dulong ang area subong still in search gyapon. Ang interview mo takin na bata ito? Bata niya gid Action Eric. Basta subong mo nang gagurahab na Yes, may ari data na kita siya na rekaplo kakabataan ng mga babae kag ang iya nga asawa. So ti amo to nagpasalamat kita nga at least nakapalayag sila Action Eric no. Initially kay ti understand ban sang kalisod sang pamilya pangod sa natabo sa ila sini nga amay Action Eric. So ang sa biktima kanito luwat din? Ma'am, sino ganing ngalan liwat sa imo papa, ma'am? Gaudiuso Impasi. Gaudiuso Impasi. Gaudiuso Impasi. Gaudiuso Impasi Action Eric for ang spelling karon sa name sa ibaloon ta lang man sa aton kapulisan kay
padayon pa man sila nag-iimbestiga din, Eric, sa area. Kag ginulo talaga so ko pasalamat man lang ganin siya, Eric, no, medyo nag-clear skies na, wala nagbubo ang madagol nga ulan. Oo. Pero ti amo lang din sa mga pinakauli nga sitwasyon kay ang iban nga mga residente diri nabulabog man. Gani. Kag nagkadto di sa area pero ari man nakapulisan padayon man ang reminders gipabilin gyud ang social Ang suga distancing. na nga makita sa imong picture, alin na sa patrol car ng pulis? Ali na sa aton patrol car Ah, action, okay. Eric, actually. Ano sa patrol talaga niya? Oo, kaya ang patrol cars ang pulis ato sa piyak na side. Oo. So inang lugar da din nga natabuan Bangga Tumaro. Takop niya action, Eric, sang Bangga Tumaro, uluunhan lang yun sang Oo. SP Village. Oho, Bangga Tumaro pero sakop rin niya sang barangay. Kaina action, Eric, hambal sang pulis, barangay Panukoy, pero pag pamangkot di sang aton, sang iban di ba nga pumuluyo, Tumaro, malang di action, Eric, ang tawag Okay. nila. Ang sakop sang Station 9. Bangga Tumaro sakop na sang kuan isang barangay Panukoy. Pero gali kay balo ka may boundary na din mo. Oh, correct. Oo, kung magsulod ka da sa sinanga lugar da pagkato SP Village, ang wala sinasakop sang Panukoy. Ang tuo sinasakop na sang Sumag. Si boundary. So posible sakop na sang barangay Sumag. Yes, action, Eric, Oo. kay Station 9. Yes, so Coverage, Station 9. Oo, kay balok ang firm Bilya actually sakop gini isang barangay Panukoy. Ang unan siya sa firm bila mo ng SP Village. Basta hindi ka kita magsalada kay kung magsulod ka kita pakanto sa SP Village, ang wala sinasakop sa barangay Panukoy, ang tuo sinasakop sa barangay Sumag. Yes, action, Eric, ang mga dalitas ko lang ba? May boundary. Grabe ang ilibion sang bata kag sang asawa na garo kabataan ha. Nagdalagan pag ani action, Eric, tani pasuludo ang bata. Nga ihakos, ako Oo, sa bangkay luyag. tataya. Luyag niya palapitan ang iyang tatay, pero tigin palapitan siya sa pulis, ginlagas. Eric, kay di hambal sa mga so kadugay kuno bala Oo. na kadugay sa pag-process sa crime scene galing Oo. kay di we understand man. Yes. Yung ginahulat pang soko di sa gihap, Oo. Eric, no? Hindi mo na Ay, mapunggan, hindi mo na mapunggan ang hilibios ng pamilya na kitiara patagyapon mo. yes, Eric, ari kiti yung gyapon Gadugang ang sakit sang buot nila makita nila ng ilang pamilya nga hamyangon sa tricycle da. Yes, Gidaction, Eric. Din ano man sa pabangkot mo da ano man ang nagtiro gasakay sa motor galakat lang ano man. Wala Gidaction, Eric, sa may nakakita di actually pamangkot man okay. kina mga himata di ka mga tanod bala Oo. diri nga area. Oo. Wala Gidaction, Eric, Magluwas guro nga lupok lang mabatian nila no. ang panimalay Gidaction, Eric, ara sa sulod sang concrete walk SP Village. Kay tapos may ara pa ni Malay pero ako sa ulunhan pa. Oo. Ang natabuan lang Gidaction, Eric, sang nintiro biktima kampuhan ang kilid. Oo, kampo tanan. Kampo sa right side Action, Eric, sa wala. Oo. Ako ning dingding sa SP Village Action, Eric. Okay, dingding sa SP Village. Oo. Amo Okay. ding bali sabi nga So ang gid gwa nila. gali din, ang gwa sila gali din, lapit na sa tanay sa SP Village. Lapit na sa Action, Eric, mga pila na lang man mga 50, 100 meters. 100 meters siguro Action, Eric. Kag masulod ng tricycle sa gate sang SP Village. Correct, Action, Eric. Galing kahit okay. ang diri nga area wala gid ya poste nga So kung mahimo magsulod ka kami tagali sa- sa wala sila na kampo sa tubo, ang sa tuoda amo na da ang pader. Correct. Pader Oo, na amo sang Action, kwan Eric. sa SP Village. Oho, amo na Action, Eric. Ang okay. sitwasyon din. Kung amo gin posible gin batayan siguro da, naman gin sunod sa gali kiti way sa nakatag deklarasyon kag statement eh. Wala gid siya, Eric, kag mismo atong kapulisan nga do wala gid may gina-hold nga witness na posible abi mga nakasunod ni sa tricycle o Gani. sa kasugata. Oo. Kay amo kay ina siya, Eric, halin sang pagpadulong sa dibala wala na gid taos dalan mo. Gani. Ara na sila sini nga panimalay. Kaya Plus mo ang natabuan bulubud, ti dulong pa action Eden no, wagit sang postida no. wala gid Action, Eric. Amo na mabulubudlay di. Oo. Kaya ti ko may ara magiguro kay ina na nakabati do ang balay di sa natabuan di Action, Eric. Nung sa piyak? 100 to 150 meters ng kalayoon. Ah. Tapos do medyo layo-layo saya sa dalan. Do may gamay pa Suludlon. Oo, suludlon. Tapos amo pang iyabalay. Oo. Ka-given nga nagainulan ka ina, Yes. we don't know kung may nabatian man gid sila Action, Eric, nga paglupok. Mhm. Oo.
Ay, kaluluoy mo na si Gaudencio Imnasi, no? Yes, Action Eric. Amo na din sa ang Grabe. biktima. Ang pamilya, hindi ka na magalin. Mintas tanto, hindi na makuha ko ng bangka. Tapos ang ilang himatada. Yes. Amo gina Action Eric. Kagati do kalain man bala pamatian nga perting yun. Kaya siyempre, hindi uman sila mabasol. Amay na nila yung Action Eric mo. Gani, Diba na di sa ngari, di asawa. Oo. Bangod man sa natabo ni nga insidente, gagin kakibot nila tanan kahit Gani. sunod siya bata gani wala man siya sa may na-share ni iya amay Oo. nga pagpamaho gabi siya kabuki o kung ano nga sitwasyon Nakabuot mo na ko, no? nagapataya lang niya STL kasi Oo. baligya man sang ubas kung kaisa Action Eric Ay. kaya mo malang na ang kapayag sang iya sining bata tigay ina gani may mga nasambit pa tong bata niya nga may mga ginapumisa pa kunong iya amay sa ila Ay. mga muna Action Eric ng mga palayag sang iya kabataan kag ti ari ka pamilit di sila gani tani masulod bala sa yellow line de Oo. nga ginakordon nga area galing kay ti Oo. hindi pwede Hindi Action pwede. Eric makasulod bisan pa ang pamilya Yes. Ang, Why pang suko da, kabot? wala pa Action Eric. Amunin mo kasang suko. Dito, hindi ba may suko ng Bacolod? May suko man ng province. Ganito ka hina ang responder, raw. Mo gina Action Eric ang kuan ang ila ding Balatian. ang balatian Ang bigat itong mga binulang to. Doon interview ko nila ang pinailat chef to hindi na mabudlay kay makaresponder ng suko kay may arak ito permanentis Bacolod. May labot niya sa province. ang ano gali Action Tapusan Eric ang do nag-atrasado na gid. ang Station 9 Action Eric nag-umpisa na di sa pag-label bala Oo. sa mga brala din may nakita ta papel nga may number 1 may number 2 Ang kuan sila kataging na sila da. oo yes correct Action Eric Ang number naguro mo na nagurong basiyo sa nga nakitanda sa lugar. may number 4 na Action Eric ko nga nakita Number 40 mo silingon apat na kabasiyo. apat na kabasiyo ang ikaapat ni iping gid sa pangunayang nga gumas ang tricycle Okay. ang number 3 ara sa may pangulihi Okay. kag ang duha Action Eric number 1 kag 2 duwari lang sa higad-higad sa piyak ng lane Action Sa Eric. piyak lang nga lane. Sang, Ang tricycle. dalan hindi basa? Hindi basa Action Eric. Ang mala? dalan diya. Mala. Mala na. Oo, magaling kayo siliko kung basa hindi na magagi ang chok mo. Oo. Ang subong niya ara na. Oo, So apat pa lang ang imong kitanda. Oo, kag gina-picturean sa aton sa pulisan. Ari may nagabot Action Eric Soko na ni most probably. Oo. Ang nagabot man para mas ma-process gid ang crime scene kay nagpa-adjust na sila mo sa area nga padakod-akoan. Okay. Ara na, soko na nagabot na. Nagabot ng Soko Action Eric. Sila gid man. Sila gid man. Okay. Amot kumasa na Action Eric sa aton live kay do. Check abida, basta maka-live ko da, kadali lang bisan mga 2 to 3 minutes. Oo, yes Action Eric kung ano mo da. Nga nagatakilid. Action GM, basta maka-live ta sa kuha ni Action Eddie, no? Bago lagi bago lagi nagabot ng soko sa mga listeners ng biktima nga natiruhan, si Gaudencio Imnasi, more or less mga 54 years old. Ang bangkay subong ara pa sa tricycle nga ginasakyan niya, way mahulog ang yasili nga lawas nagahigda sa front seat sa yasili tricycle, no? May ginlebela ng police station 9, apat ka number butsilingon, I understand apat posible kabasiyo or if not bala ang ara na subong na kitaan sa crime scene, no? Ang insidente natabo sa Banga Tumaro pero sakop na iniya sang Barangay Sumag, I understand, area sa police station number 9, no? So ginalata-lata ang live feed, live video ni Action Eden. Action Eden, please come back. Yes, sir, Action Eric. Okay. Please check ma. Kaya mula na actually dulog gid ang area pero makita mo dulog gid. may nagaigpat-igpat di nga kwan Gani. iya ka sa pulisan. Ang pader na makita na sa imo namon ng isang SP Village. Yes, Pader? correct Action Eric. Kagari ang sa piyak na side kay kampo. Oo. Kaga layo-layo sa Panimalay ato pa sa unhan Layo ka gali, no? Layo ka, no? Gatubang ka sa pabaybay. Okay. Correct, Action Eric, Okay. pabaybay ko. Oo. Kahit siya patubang di Action Eric mo Oo. ang pagtabo sa insidente kaya papuli siya gani sa ilan. Then ano man, nakalapaw na sa pader o kung gahingampot pala sa pader sa SP Village? Bag-o lang yung Action Eric nakakuan, Ah? nakasampot. Manok sampot pala sa pader.
Tupong-tupong sa action, Eric. Tupong-tupong sa pinakapuntas siya na sa ginatubangan mo? Oo, Okay. pinakapunta. Busilingon manog kuan pala sa manog tupong pa lang siya sa pader sang SP Village. Yes, approaching. Approaching pa lang siya Action, sa pader sa gahana sa tanim pasulod tani, no? Oo. Bali, amo ni Action Eric sa mga naka-late tuners, kumbaga sa ato FB Live viewers. Oo. Kabog ni nga dala, Action Eric, no? Kabog, oo. Basta makapamangkot kada bidin para ma-check talanda kung ano gada kung kabog na kung sumbag sakop na. Sir, Nang tomorrow. taga diri ka mo, sir, no? Barangay, ano na di, sir, sa ako? Panukoy ba? Pahanukoy pa, sir? Okay, doon po nga, gid si Action Eric. Ang sa right side, diri sa may dingding, gid. Sakop ako na sang barangay, Pahanukoy. Pero Correct. ang kampo na ni Action Eric, barangay Sumbag na. Correct. Naman sini ko na simo gani. Ako makatubang ka sa bukid, ang wala sina panukoy, ang tuo sina sumag. Oo. So Pero kung so Kubog Station 9 ang nagresponder, understandable nga sakop sa barangay Sumag. Yes, Action Eric. Kahit ang lane sang natabuan sang insidente, ari di ayon sa Action Eric mo. Sa bahay sakop na sang barangay Sumag. Most Yes. probably ang dala ni nga may tunga amo ning ila si Action Eric nga basihan man sa nagluntad nga insidente ko kay sinugin ni sakop Action Eric. Then i-check ano ibig kay ang info ko, hindi na ako nakapader kaya kwan ka SP Village kundi pader na ako naka Firmville. Sir, ano ni Sir nga sir? Ang pader? Firmville. Correct. Okay. Firmville. So i-check ta lang ang pader na nga manog sampot pa lang siya, pader sang Firmville. Yes. Okay. Hindi na SP Village kasi kala ko lang ito kalayo pa eh. Oo. Okay. Bali Firmville ni Galikag ang ubos-ubos to SP. Yes, sakso na. Kung mag Firmville, after sa Firmville mo ng SP Village. So pero ang pader na ginasiling nato nga manog sampot para sa puno sa pader na iya ka Firmville nga pader. Yes, Action Okay, Eric. so gina-correct talaga, gina-correct sa to palamati. Hindi ina sakop sa SP Village sa pader kundi pader ina sang Firmville. Firmville, correct. Yes, I stand corrected, Action na Eric. Yes, Firmville, yes. sakop pero sakop na sang barangay Pahanukoy kag Yes. barangay Sumag. Thank you gid sa aton ding kuan nga texter. Oo. Actually, Action Eric, hambal man di ang Ano nang gamba? Sino gamba na? Ang pamilya Action Eric nga ang pakaisa ni kuno nga upod dita ni Papa yang si Ronnie kuno Action Eric. Ara na? Ang pagkaisa, ara na? Amo nang ginapangita. Si Ronnie, amo nang ginapakita. Oo. Si Ronnie Imnasia mo nang pakaisa sa napatay, ginapakita sa pusang kabataan sa napatay. Oo, kay ti upod sila Action Eric kuno mo pagpakadto pag-remit. Subong pagpapuli, wala na. Oo. Sa taluwat ng mga late tuners, no, Action Eric, adjust lang kita dito tayo sa Facebook Live. Isa ni may ka-shooting incident nga nagluntad, involvado isa ka persona, sigaw dension na sa iya pangalan, 57 anyos ang edad, Action Eric. Yes. Kag, ara naman to nag-abot ang suko, do wala gyapon ka. Ang suko, may piyagapon ka. Panahog. Nanganap sila ba siya pang lipstick, sa pang make-up, paguro? Wala pa man sila kapalapit liwat. Ang pulis pa man lang to amat-amat, Action Eric, no? Nag-isip, di ba, sa mga bala. Sa liwat, 1, 2, 3, 4. Ang mga tingin butangan label sa aton nga kapulisan. Kataging sila. Oo, Action Eric. Galing kaya wala gid yapon mahimo, kundi maghulat lang gid yapon Action Eric sa suko. Ang pamilya na do, maano na nga kwaon na sa tatay na sa katasikol nga gigda na. Yes, kag tiga pamilit gid sila kanang Action Eric no nga palapitan kay miskin kita gani wala ta kaina inisyal nakakita kung diin gid ni ang patal nga igo sang biktima Action Eric. Kahit ko sa Laragway. Magsilit nga apat ang igos na pero depende na kasi ang nakita ato apat magkabasiyo mo para base apat ang igo mo blas na ako. Kung makita mo siya na rin medyo zoom ta. Kung makita mo piilya na gani nag-wheel na da sa tricycle. Sa tricycle. Ay, ang iya lawas ara iya sa passenger seat bala. Okay. Oo, amo. Dako na sa katao kung gamay din. Gamay yun, isang Gamay mga nga tao. Action Eric ko, kaya ang iya TL medyo gamay-gamay gani, nakakwan sa nakamaong, nga nakakalokos bala. Oo. Kag naka-chinelas.
Damo na ang mga tao na ginawa sa balay gro nila Damo. nagpangsuso. Damo na kita Action Eric kag ang mga kapulisan ayawan gani sang remind na ipabilin gid ang social distancing. Yes. Tek suko pa kapanaog sa lakyan nila. Wala pa. Ay, Oo. do ka kuano do ka pigaw kag do ka atrasado sa suko. Amo na di Action Eric nga reklamo sa Daw mga ang pag-zoom mo gali makita ita Action Eric. makita gid gali Oo. Oo, reklamo pang iban sa nga Facebook live viewers yung kadulom ko. Kadulom mo. Bala ko way si Eden dala Petromax mo. Ay, Kala. Petromax si Eden na kay timasukan. Oo, galing Yung mga viewers na kusabla do ka pa kuan na bala, puro pasensya lang kay ano mo kay dulom. Oo, gani hindi naman mapilit yung Daso ka na din gibalo ng kuan na Petromax. Oo, pangabudlay na yung piyak na kamot ng kap yung cellphone, ang piyak na flashlight pa, may cellphone. Ang katanday pa sa yagali sa igkara no. Oo, yes. Amo na sang sitwasyon Action Eric. Oo. Bali ang iya lawas na tumba to sa So iya kung magtubang ka pabaybay, ang motor gali din ang yagali nga direksyon ari na gid hamboy sa right side. Oo, pabalik na gid sa ako na Action So, Eric yung ginamtangan. Sakop na gini sang kuan sang station 9 di mangli. Oo. Oo, station 9. Oo. Barangay Sumbag na Negro sakop. Laban-laban. Oo. Kaya kung iya na kabog layo na eh. Oo, amo gid ang mga tao Action Eric nga tumandok gid amo giding exactly nga naka-identify gid Kung ang ba sila area naguruti, basi Bangga Tomaro, sakop sa Barangay Sumag. Oh, tomorrow na di ko Kung magsiling kaya nga firm bill, ti sigurado sakop ginaya sa Barangay Panukoy. Amo na may boundary. May boundary. Oo. Ang boundary sinatyan mo ng kuan eh, wala to. Correct, Action Oo. Eric. Di, Kaya sa dokilan. suko na naog naman. Wala pa. Wala pa Inaulat ako nga na Action Eric ko. Kaya naman So, ano suko, na to, basi wala sila sa mga gamit kadala naman. Wala gyapon Action Eric Wala nakapala. pala si Kwan, Police Lieutenant Batilis, Wala pa di sa Action ang Eric sa area. Chief of Police sa Station 9. Kasi ito sa Piak, kay may harap man to Action Eric sa Piak na area mo. Kung makita mo, Oo. nagkatilipod man to. Natuman sa Piak na bahin. Oo. Si ara pa daw pamilya sang Kwan, ara pa daw kabataan sang Oo, asawa, kagabataan sa napatay. Yes, Ga Action Eric. dugang pinuot sa duga na sila magtulok sa napatay na nilang pamilya. Namo to nga ambal Action Eric sang pamilya ko nga ang kadugay bala. Nga i-process ang ila sila amay para tali nga Tamong pamilya, di mo na kasi mapunggal ito. Agatepan nga, kuwao na lang ng ilang nga pamilya sa tricycle ko sakay nga wala na nakabuhi oh. yes gid Action Eric. May nagabot nga medic. Medic. Oo. Medic? Nagpalapit Action Eric. Medic, ano na, sa rescue? Oo. Iya ka rescue? Iya ni car DRRMO? nakabutang. Iya ka, base rescue ka sumag? Medic lang nakabutang Action Eric na pero baloraton. Ang medic, yaras tubangan ko sa likod. Ang ngalan. Aran sa tubangan. Sa tubangan gito. Lucky ba eh? Lucky Action Eric kagati. Nagpalapit siya sa napatay? Wala sa kapulisan pa. Okay. Sabi ko na palapit siya sa kapulisan ta. Oo. Sa aton nga, sa Sa napatay. kapulisan pa lang Action Eric. Oo. Kahit hindi po gindahin, makuha mo kag matandog na Action Eric kay Soko na lang ginakulat ni. Na wala pa ka panaog. Kaya do kita ko sa punta, nag-abot naman to kaina ilang abana. Ang kalbo na, hindi na si Batilis? Hindi Action Eric. Oo. So, medyo kanto ya, may buhok si Sir Batilio. Oo. Oo. Si, Ang ga blinker na yan naka station 9 or yes, suko? sa Station 9, pero ato na spiyak na side Action Eric. Okay. Oo. Kag kainabi, may isa ka blinker na gabot, nakita naton nga do iya ka van bala ka Soko. Doon lang ko makapanaog liwat, tapos nagbalik. Suko, nagbalik ka? Ano, nabalik-balik. Wala, nagkatos patay, pang-check na dang kung anong dapat na i-check na. Susubra na ni isa ka oras, di Action Eric. Nalay ko kung magbundak rong ulan, karon ta, basa aga mo tananda. Kaina, gana Action Eric, nagtulot talit he. Oo.
Si subong may na lang nagunta pero tingkapaang. Basta mo mangkot mo na si Sir, mo Sir, suko, makapalapit siya raw. Araw, pulis na blastibangan mo. Basta mo mangkot, Sir. Way pang suko, ano? Kunara na sila, mga wala ng tandok patayaw. Hindi. Hindi. Hindi lang sila connectionary. Hindi sila Hindi sila mag-comment sa beauty ko. Charot lang. Simple lang na pamangkot mo, Sir, nga nga way papalapit ang suko. Kaya ka pala, ate, sige hindi na lang action Eric. Hindi na lang. Ayaw, mo siya mga pulis siya ka daw ka-uwi man blaw. Kay basi kung baan sila action Eric, basi mat ko no imo nga pamangkoton. Tate, joke lang Pero, ano naman ko siya nga ti, way pa kantong suko kay kapang lipstick pa sila kapang makeup, no? So after na guro mo napapalapit nila da. amo di ginaano gyapon action Eric ko sa pamilya nagulong Ang pamilya na kadunggang sakit buot na siyang natulog kapatay na sa stress ko nga wala ba na mahimos da. Yan action Eric ang asawa di kainan nakita natin no gakalipungan na balak sa Eric ang kabataan grabe gid puro mga babae ari di Kaluluoy man yung mga kabataan nga sige na lang ni action Eric tubang sige kung nagyan ang development balik ka karon in kaso. Yes, kita action Eric kay so Sige. far nagahulat-hulat pa man di action Eric base karon may update sa investigation man sang police station number 9 paagi naman kay Sir Lieutenant Batiles nga mga station commanders ng police station number 9. Live diri kay Connection Eric sa bahin sang barangay Sumag in action Ida Naboto para sa flash report shooting incident nga nagluntad diri naman sa siyudad sa Bacolod. Una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gila na po sa Doriabet live report nila sa area sang Bangga Tumaro. Pero sakop na iniya sang Barangay Sumag. Ito na corresponder nila ang police station number 9 led by Police Lieutenant Batilis. Ang ining paglutang nga nagresulta sa kamatayon ni Gaudencio Emnase, 54 anyos, diyan na siya istar sa balay sa kabataan niya sa SP Village. According kay na sa bata nga una gid na interview, nasunod din nga nagahilibion nga si Tataya gabaligya extra nga mga prutas, way labot ga pataya man ka STL. Pinapangita pa ni pakaisay nga si Ronnie Emnase. Nadamot ako na dahil ang nagdaragan una sa nakitaan nga gintiro ini sang mga persona, but pila ka persona nagtiro ni siya. Pag ining balaban nga persona nga nagtiro siya, ga angka sa motor, galakat lang, ginabantayan na sa ginambatan siya. Amo nang hindi pa may establish sa police station number 9, ay why gid siya may nakakita akto Ay mga balay dati, kung nara ka, ang ibang nga balay da, lagyo mo na sa distansya, gid sa highway mo. Amon to nga tsimpot bulubundak ito, naghula-hula ng ulan. So, kag inang lugar ang tabuan sa tingin tiro da si Gaudencio Emnase, dulom wa isang suga lang nga poste. Apat ka basiyo ang nakitaan sa crime scene agin nambiran sang station number 9. Pero umot nga ang suko ay paya ka start sa ilasang pag-investigar da. Ay galipong-lipong ang asawa sang napatay no sa makita yung sitwasyon sa banaya. Ang bangkay, ara pa sa bongkwan mo. Ang lawas ni Gaudencio Emnase, ara pa sa motorya, way pa stresikolya, way pa makwa. Gaudioso, no? Gaudioso Emnase. So stand corrected, no? Gaudioso Emnase. Muni ang napatay ang iyang pakaisa si Rene, no? Do mo nang ginapangita pa sang kabataan, asawa sang napatay. Hindi na kadtong pakaisa sang ila sila nga amay. Kita sila kuno permi upod asto sa motibo hindi pa gid naton ma-establish kay kung pamatian tang hambal sa kabataan, especially atong interview kasi ni Action Eden, di way man contrast tatay nila, buot man mga ginapromisap na sa kabataan niya gani. Tugom sa kabataan niya, hindi ito si lula niyo to, sa patyo.
Oh, nagada giniti. May ginising diyan lang kakandila ni. Asto sa motibo na pang aton hibaloon. O pulis sa pagbalik na aksyon natin basi may mga additional information siya nga madulong before kita karon mag-wind up sa aton sini nga pagpangalaga. Ayos! Ang report na aksyon na Eden Aboso ginadulong sa inyo sa kalwan sa Evergreen Herb. Na sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sa bala ka makaroon kay basi may mga development na dugang sa kamatayon ni Gaudioso Impasi. Ang ara pagyapon nilang bangkay na ga kuan daw ga sakay sa iya tricycle nga ginamaniho. Kaluluoy man ni si Gaudioso Impasi, no? Ba kung sino ka man itong gumo sang krimen, kabay pa nga sa pista minatay, kalagon ka sang kalag ni Gaudioso Impasi. Ay, huo nga mga taon. Guling saray, isang isa ni nga ginsintensyahan ginila ni. Mga tunto, mga taon. By the way, nag-extend ng kogol isang condolence sa pamilya sang asawa ni Kagawad Peter Blas, si Kumarita January. Okay, napatay si fatherhood dyan, no? So, nag-extend na kita sang condolences
sa pamilya Santillan na mo, no? Si Kumarita January, pamilya Noble, sa pagtaliwan sa amay ni Kumarita January Santillan Noble. Our condolences. Alin diri sa akon, magaliman diri sa kapamilya sa Aksyon Radio Bacolod. Kay Ludi ko, kay idol ko da Agawad Peter Maymay Noble, para get well soon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 10:30 na. Sabay ka mo dugay-dugay sa dugang nga may information kag report development with Action Eden Abuso sining paglutang pagpatay karon nga gabi sa kay budlay maning sitwasyon, no. Muning may pandemic pata. Sabay ka mo sa development karon sang kaso ni Gaudioso Impase, ha. Check tayo ito nga ma-report nagika sa ito sila nga ma-correspondent. Unang ito report na Aksyon na Roger Gotim. Live report gika sa mga syudad sang Cadiz sa pinaka-latest nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Roger Gotim. Line number 2 sa report. Jer, may gabi, please kamin. Yes, Action Eric, may gabi sa tumayang aksyon sa aton dari nga mga malitaw na Action Eric sa norte ka ba dyan sang probinsya sa Negros Occidental. Ang sulusiding tanibalaw kay man kaina may ara mantanabalaan nga may naging kuha naman to nga positive sa may barangay Kamahog kinalabayan tato kaina. Ara naman? Kag mismo ila sini nga barangay Kagawad amo ang nag-inform sa aton. Oo. Nga may duha naman nga ginkuha kasi nga alaga ni sila kahit man tatlo nga sulod sang balay nga close contact sa isa man nga nagpositive pagkatapos gin-swab test pero ang duha nag-positive pero ang isa iya kuno sila nga ang isa iya wala na feel health nag-negative. Hindi daw may pagduda man lang paghambal mga statement of the Action Erection isang sa man ka barangay Kagawad sa amo nga barangay. Pero ginlantaw na ito na sa subong wala gid ma-posting text kita sa kay Doktora Ibanez pero tiwai pa man siya ka text back sa aton kay sa gyapon na sa record niya sa bilis ka yung kanisnon nga Facebook page diri na gina-update actually si Doktora kung ato na sa textan masiling na siya dayon nga hindi siya ka statement mentras wala pa mauna post sa sininga page ang Siyudad San Cadiz ang bilis ka yung kanisnon nga Facebook page kaya ito diri nga lang tao nga wala sang pagdiwat ang record aga October 27 na pinaka-latest diri wala pa sang October 28 mo silingon ang karon nga adlaw nga dapat ma-post na Action Eric, no? Pero kaina ti konfirmado iya nga may duha nga nagdugang pero ti wa ta kabalo kon bala duha lang o kon base may ara pagid sa subong iya sila sa Cadiz Action Eric daw amo gid ang trending actually, no? Kaya may mga nagapamangkot gadi sa subong dahil lingkula man sang memorandum order nga ara sa siyudad sang Sagay nga ang mga taga-Cadiz starting sa November 1 hindi na kuno anay pasudlon sa siyudad sang Sagay mentras nga amo sining sitwasyon man diri pero silingkuti wala man sang memo o in-executive order sa kay Mayor Sir Di Maranyon nga ang taga-Cadiz hindi kasulod siyudad sang Sagay kasulod sa report ng mga pamangkot man di sa aton nga hindi kasulod ang taga-siyudad sa Cadiz siyudad sa Sagay kon kung magsulod gid man te ila ipaidalom sa swab test ipaidalom nila sa quarantine 14-day quarantine and then swab test gid kung taga-Cadiz inaiya wala pa man sa confirmation Action Eric okay pila lamang ka mga dagwa nga mga istorya bla
So, nagpabilin 262. Kung basihan na ito ang record, ang kahapon yung update, 262. Kag, ina siya kabilugan nga confirmed cases wala sa tumbura sa Enero, kag nga kaso, 78. Actually, may ara tracing kahapon nga naka-recover kung wala ito mas-recover, plus pa din mo di, bawa. Mga laga ni siya 91, pero may naka-recover tracing 78. Kaya man, tikanamo sa mga nag-positive. Although, nga kung ang tawon ang naka-recover is 174. Nadugangan sang isa ang napatay kahapon. So, 7 na tanan ang napatay direksyon sa Cadiz. Pero kung lang tawon na ito categorically siling ini nga COVID-19 related case. Okay. Ang musilingon nga hindi gid man niya COVID-19 lagi kamatyan kasi kalabanan sila siya dialysis. Iban sila mga hypertensive kag diabetic sila. May ara sila nga daan balagi na batya galing kasi tungod nga sang pero silang COVID-19 patient yung patay nga ikapito, 74 years old din na Eric kag ginadialysis ini siya. So daw halos ang mga reclamatize na exactly nga mo na napatay sa COVID-19 kundi nga ang pagplastar sang bilis ka di sugyon kalisnon nga Facebook page sabi nga diri ginagawa mga information when it comes sa COVID cases sa Cadiz nabutang lang diri COVID-19 related death. So, may ara lang din siya nga related lang siya sa COVID-19 kaya matay pag-swab sa mga pasyente kaya SOP nga i-swab ang pasyente once nga halimbawa ginadialysis, halimbawa kung ma-hospital, i-swab dayon tigagwa siya dayon nga positive sa COVID-19. So, amo na, Eric, daw medyo ginaulat-ulat naton diri ang pinaka-latest gid ba lang dapat ang October 28 gid karon nga gabi Eric, pero wala sang record pa sa page sang Syudad sang Cadiz na din ginakuha na to sang information officially sang result o kon sang status sa COVID-19 diri sa Syudad sang Cadiz Eric. Ang Cadiz sa San Carlos doon nagapindis hindi sa buno? Correct daw mo gid Eric, no? Actually, ang Cadiz daw siling ko daw hindi gid papierde taliwas sa karon sa Syudad sa Sagay sa Cadiz sa duwa kadlaw na wala gid Eric sang additional nga positive cases. Gani. Kag ang Syudad sa Sagay subong adlaw ang ila siyam nga active cases langin 8 na lang kay naka-recover naman ang isa. Okay. So, 8 na lang. That's why nga isa man siguro sa mga rason kung matuod gid man nga may plano Syudad sa Sagay nga may mga mataas kay nakabig karon nga gin siguro ilaman gin evaluate nga daw high risk sa tawag nga COVID bala. Kaya Syudad sa Cadiz sige ka muna ang plastada niya ko ang ginalantaw diri basi kon matuod man basi kung kaplano man si Mayor Ferding mag-stricto sa gila sini nga pagpasulod man sa mga kadisnon. Pero sa nasiling naton wala pa sa confirmation kaya bisan ang sheriff na Syudad sa Cadiz ng text aton di rin pamangkot hindi ko wala confirmation sir kay wala man sang memorandum order or in-executive order nga ipagwa ang alkalde sang Syudad sang Sagay. Sa pila na ka mga police reports sa Syudad sang Escalante may ginaristar nga isa ka persona matapos nga ni siya ang nadakpan sa akto nga nagapataya sa STL. Ang STL gali Syudad sa Escalante hindi wala galigid panugutan kaya nga lokal nga gobyerno. So, ginaristar ini mga last 6:25 ng gabi kahapon o kung kagabigid lamang sa din ang operation sa pagdakop na tabo sa may barangay o kung sa may Magsaysay Street sa Purok, Waling-Waling, Barangay Balintawak, Syudad sang Escalante. Ginakop ini si Romy Bawaan, Idoro, 46 anyos, sa gidad, soltero sa Sitio Busay, sa Barangay Old Poblacion, sa amo nga syudad. Ini siya caught on the act nga nag-engage sa illegal gambling
kag-aksyon sang STL. Sa report nga ang Intel Operative sang among police station Purman sa pag-atag direktiba ni Police Major Julian Dispi ang nagpatigayon na yon sang ila sining pati sumatapos nga nabato ng informasyon mayara ga pataya sang among illegal number games sa area kag court order na siling na nga nagka-collection kwarta may ara nga nakuha gid nga bit money kag ang isa ka bador sa talishet nga may ara actioneric nga different number combination ang 100 pesos nga ginakabig nga bit money o kung kolekta nga mga pataya nga nakuha kag isa pagid ka ballpen ang nakuha nga ebidensya. So subject nga i-file ang kaso batok sa sininga suspitsado dira sa may siyudad sang Escalante. So para daw turotawhay gin follow up man naton ang report sinigid lamang nga mayara kuno nga aksidente sang aksidente naman sang single motorcycle kag aksidente sa tubangan sang hospital sa may Central Medical Center pero dito malambot pa ang traffic investigator so resway nga daw ay dato makuagid ang detalye aksyonerik ka. Amo na nga tumadulong nga report malita kag mga informasyon gikan diri sa may siyudad sa Cadiz sa aton sini nga EOR sa karon man nga gabi aksyonerik kami talaga aton si Kapadali Diaz kay si Mr. Jonathan Diaz na pamati sa aton tungkol kini Basangko sa karon man nga gabi nga nagapamati gid diri sa aton sinipagdulong man sa mga balita. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim sa report sa Bacolod. Aksyon Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Ayos, salamat kinaksyon na Roger Gotim Live Report. Gika sa masyudad sang Cadiz. Ang balita na aksyon Roger Gotim, giradurong sa inyo sa Kalawan. Ilong. Ang panam niyo haling kay Madam Pretty Mahilong. Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Araga monitor pasawa. Kaya pula-pula pas Toto Samuel Castillo Armita. Si Toto RJ Javier. Para sa subong si Isabela, nagapaurok-urok. Bisay Mrs. Jodette Calves, Pamposan Family, happy listening. Ano nga pagpaurok-urok pamati. Sakay Kagawad Jonathan Diaz Jr. da, may gabi Kagawad. Pagkumpare ta Jonathan Diaz Sr. Sakay Kapitan Madeline Diaz. Sang barangay 18 ga paurok-urok sa pamati. Si Princess Dayan Punteras Balsa may gabi gida. Si Aw Cute araman ga pamati mano. Si Joby Maceda ga pamati sa aton. Si Juan Mahadukon Jr. sang USA ga monitor gid no. Sila ni Cheryl Chikampa ga pamati gid sa aton sininga palatuntunan. Ayos.
Alin sa report ni Aksyon Roger Gotib, si Aksyon Stephen Presquito sa San Carlos, may balosman nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari si Aksyon Stephen Presquito, line number 2 sa report. Stephen, may gabi, please come in. Aksyon na Eric, isa ka drug bypass operation ang ginapatigayon sa San Carlos PNP, Special Drug Enforcement Unit, nga sa diin natigayon na dakpan ang isa ka babae nga isa inikad dati na naging tukang no kag dire mismo sa may parola Barangay 6 San Carlos City, Negros Occidental, mga alas 4 kaginas ang hapon kag natigayon nga nakilala ining suspetsado nga ginakilala ini nga si Maristel Cugunon Ingasta, 48 anyos ini siya, kag residente sa Remedios sa Barangay 3 San Carlos City, Negros Occidental. Bulag ini sa bana kag wala ini sa trabaho kag sa diin natigayon nga nakuha sa iya posisyon ng kapin na estimated 3 ka gramo nga ginadadahan nga shabu nga may balor ini nga 114 mil kag sa diin na ang bypass money nga 500 peso bill nga sa kagina na tigayon samtang ini siya nag-kolekta sa mga ining nga mga iya mga gintang dulong nga mga illegal nga ginadudahan nga shabu. So gani nga sa karon ang mga suspetsado ara sa kustodiya sa San Carlos PNP para sa pagpangatubang sa kaso nga RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nag-report alin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Stephen Presquito. Balita na si Stephen Presquito, live report gikan sa masyudad sa San Carlos. Ginadulong si sa Kalawan sang Mighty City. Kakaparok-urok yun asawa ko nga si Luzel Pancho, alin kay Jojo Ians Pancho. Pamilya Selo sa barangay na Bulao Sipalay City. Kapaurok-urok man wa. Kabalyero sa barangay Pahilangga Hinigaran. Ang panami halin kay Alex Monteza. Sa report ni Aksyon Stephen Percival Villamor, may balosman nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival, may gabi, please come in. Mayong gabi Aksyon Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Natigayon kaina sa nga alas 12 na kalabot kitman ang team sa grupo ni Vice Mayor Ayana Villaflor dito sa may area sa Barangay Agugulo. Asityo Agugulo, Aksyon na Eric, Barangay Makagahay, banwa iya sang Moises Padilla. Sa diin naga-distribuer ang aton local government upod ini ang mayor sang banwa sang Moises Padilla nga siya Mayor Celestina Yulo sa Garcia nga sa diin nagpanghatag sang 30 ka sako nga bugas kag mga tsinilas sa mga estudyante kag sang mga gift packs nga sa diin ginadonar man sang mga maayo nga kabubuton nga mga grupo nga halin dira sa Bacolod City.
nagpanghatag sila sa mga pumuluyo dito ang kalayuon sa sitio Agugulo halin sa munisipalidad sang Moises Padilla nagadalagan iya aksyon na Eric sa 60 ka kilometro pataklad iya aksyon Eric. So ang diktong area madistinguish naton nga pinakamataas kaga mabugnaw bisan pa nga nagatigiti ang silak sang adlaw alauna kaina sang ugto pero mabatyagan nimo ang kabugnaw sang area. So dako nga kalipay ang nakita sang aton nga mga opisyalis sang banwa sang Moises Padilla ang kalipay sang mga pumuluyo ilabi na gid sa mga estudyante nga nakaagom kang nakaklabot dito ang bulig sang gobyerno lokal dito sa area. So ari ang porsyon sang interview sa kay Honorable Ayan Villaflor sang Action Radio kabayan sa pagdistribuyer sang mga kinanglanon sang pumuluyo dito sa sitio Agugulo, Barangay Makagahay, Moises Padilla. Kung hapon, ang isang nakita namon nga diri namon gidala ang pangatag sa pumuluyo sa sitio Agugulo kasi sa bilog nga barangay sa Banwa sa Moises Padilla among ini yung pinakalugar nga pag-ulangin dalanan. So ang mga tao diri hindi kalambot dito pagkanto sa Banwa mapapayo po sa amon. So kami nga mga opisyal mo na initiative nga magsaka diri. So gapasalamat po kay ang operasyon sa namon nga mga grupo sa Espada na nagkalambot kami diri nga may hatag sila mga pagkaon, mga chilas. Kag kami nga opisyal nga ukod ni Mayor nag-initiative nga maghatag sang bugas, mga paper, mga kinlanon para sa eskwelahan kag sa pumuluyo sa sitio Agugulo, Barangay. So amo ato ang tingog na Vice Mayor Ayan Villaflor sang munisipalidad sang Moises Padilla upod ato kagina ang technical support sang pulis kag sa pagpamuno man ni pulis Captain Randy Babor ara man ang presensya sang aton army nga sa 62nd Infantry Battalion. So kadamo sang mga opisyalis nga nakita naton nga nag-join sang amo nga kahiwatan kaina sang ugto dito sa sitio Agugulo. So amo ini ang aton nga nakuha nga mga balita kag information sa aton area of responsibility. Ang inyo ka-aksyon Aksyon Percival Villamor nag-report, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol! Salamat gid Aksyon Percival Villamor, balita ng Aksyon Percival, giradulong sa Kalawan sa Santon Plus Coffee. Ayos! Ngayong gabi nila kamay naman ang pagpaurok-urok pamati sa kay Madam Nida Siguansi, sa kay Madam Jean Hisulgon and family, sa kay Dennis Richard Tiboroma, mga taga Energy Fans Club. Paurok-urok sila pamati sa Action Night Patrol, no? Sa kay Masyala Hopson, ay nila nga pagpaurok-urok kag pamati sa kay Mr. Mrs. Pablito Benedicto. Mayroon nila nga pagpamati kapag monitor diri sa inyo nga palatuntunan.
Dara sa may Jacinta Caridad Farm. Nag-duty si Romar Tamayo. Jacinta Candagit Farm. Nagpaurok-urok man dira ang aton nga mga security force. Pagbalik sa Action Night Patrol, balik ka report Action Eden. Pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga
Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik din sa mga kabidra sa kay Manong email kay Manang Nilida Lopez. Nagapaurok-urok pa si Toto Pabalat Ignacio sa CBO Subdivision Silay City. Ara pa siya, nagapaurok-urok pa. Sila ni Emmy Esmeralda Dolido. Pamilya Makilan sa Kabog. Tamya ko lang dira si Ernel kag Makilan family sa Kabog. Alin kay John Senior Makilan. Kay Marilo Trabilla Katinoida mayang gabigid. Tamya ko lang si Irene Adjon halin kay Ariliano Adjon. Paranaque City Manila ara si Marcel Alejo Pabul. Paurok-urok pa. Mami Elsa Berry, Brajidilag, Toto Buknoy, Arakman nga paurok-urok pa. Balikanta si Aksyon ni Dinaboso sa iya sinibalik nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Dari sa Aksyon ni Dinaboso sa balik nga report. Aksyon na dyan, please come back. Action Eric tugtog karon na padayon pa ang ginapatigan nga investigasyon sang aton man siningang kapulisan. Bangod wala pa gid sila sang ideya kung lead man sa natabo nga insidente. Una diri patay ang nagapataya sang small town lottery matapos giluthang ini sang wala pa makilala nga suspetsado. Sinilang lamang gabi sa Bangga Tumano sakop sa Barangay Sumag syudad sang Bacolod. Ang napatay ang ginkilala sang iya bata nga si Gaujoso Impase 57 anyos ang edad kag residente sang SP Village sakop naman sang Barangay Pahanukoy. Sunod sa iya bata mga alas 6 ng hapon sa naglakat ang ila amay sa kay sa tricycle upod man ang pakaisa kini nga si Ronnie Impase. Agod mag-remit sang kwarta nga ginpataya sa STL. Dugang pa sa ila nahibaluan papauli na kontaning ila amay sa natabo ang insidente nga pagpangluthang amo naman ang gintunaan sang iya sining nga kamatayon. Samtang natingala naman ang mga himata nga wala sa lugar sang insidente ila tiyo nga si Ronnie. Kagati Action Eric ibaloon naton na ang dugang pani ang mga investigation man sa aton nga kapulisan. Balita din sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Like ka? Salamat kid Aksyon na Dinaboso Yabet ang kabugusan naman nga pagpangalagad sa Aksyon at Patrol program sa Miyerkules nga edisyon. Pabalik ini buwas Webes, same time, same station. Ato sa lima patrol unit reporter sa Aksyon nga napalagad graway sa Aksyon Roger Gutib, Percival Binamor, Stephen Presquito, Ed Dinaboso, Aksyon Papang Nixon tama itong kapiloto sa Patrol 2. News Center Aksyon Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, the IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, Back to Back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa kasama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang iulagat ng Korman Action at Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasaling adios, amigos, hasta la vista. Ay magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog akwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,